Pinas, welcome na sa pagpangalagad sang aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes Abril 29, 2022. Ako ang inyong balita Action Dale Salazar. Para sa mga pangulong dinalaan na una kita sa mga balita lokal. Mayor Bing, wala pa sang may ginasuportahan nga kandidato sa pagka-presidente. BCPO nagtukod sang duwa ka task force para sa eleksyon. Sa balita National Alert Level 1, ipatuman sa 90 ka mga lugar sa Pilipinas sa tubtub Mayo 15. DOJ, plano magpasaka kaso perjury bato kay Kerwin Espinosa. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyara!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Action Radio Philippines Standard Time na size 20 kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Nagapabilin nga neutral si Bacolod Mayor Bing Leonardia sa mga nagapapili sa pagka-presidente para sa Mayo 9 nga eleksyon. Sa ginpagawa nga statement subong nga hapon, ginpahayag ni Leonardia nga samtang nagapalapit ang piniliay, mas madamo nga mga fake news kag disinformation ang nagalapta sa mainstream kag social media channel sa lokal man o national. Suno sa alkalde nga isa sa mga peke nga balita nga naglapta sa social media platforms kahapon Webes ang ginaligar pag-endorso ni kay Manila Mayor Isko Moreno sa pagka-presidente nga nagbisita sa iyang opisina. Ginpahayag ni Leonardia nga si Moreno ang iya kaupod sa League of Cities of the Philippines kon LCP samtang siya nagasarbi naman nga national president. Ginpahayag ni Mayor Bing ang pagbisita ni Moreno ang parehas man si iban nga mga presidential candidates nga nagapapili sa national nga posisyon para makita siya sa Bacolod Government Center nga ginaabi-abi sa mga Bacolod noon. Ginklaro ni Leonardia nga pulisa sini nga buksan ang syudad sa tanan nga mga kandidato sa national man anuman ang ila sini nga political spectrum nga ila ginatiglawas. Ginehemplo ni Leonardia ang pagbisita man sang iban nga mga kandidato. Sa iban nga balita lokal, ginumbisa na sang lokal nga panguluhan sang syudad sa Bacolod ang pagbakuna sang second dose nga booster shot sa mga immunocompromised nga mga individual. Ginpahayag ni Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical and Data Analysis sa Bacolod EOC, wala pa ini sang ginawiyat nga datos angot sa kadamuon sa mga persona nga ila na nga nabakunahan apang sigurado siya nga ini ang naglabot na sa ginatos ka mga individual. Ginpahayag sang doktor nga ini nga vaccination drive para sa natungdan nga sektor ang sarang nga ma-avail sa mga nagkalilaing nga mga vaccination centers kag tag sa mga barangay. Ginklaro man sini nga hindi lamang ang second booster shots ang inatagan na prioridad sa syudad, kundi kalakip na ang mga persona nga tubtub sa karon na wala pagid mabakunahan sang COVID-19 vaccine.
Subong sini kumpisa kita pero ang aton nga ginawa taga lang anay isang booster shots amo ang aton nga mga immunocompromised nga mga pasyente no kag ang aton nga priority ang aton mga frontliners kag ang mga Ang porsyon sang tingog ni Dr. Chris Surongon sang Bacolod, EOC. Ging Comparmal ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ngayon nasa 71% ang nabakunahan na sang COVID-19 vaccine ng mga negrense. Suno kay Lacson, madugang paini nga record bangod nagumpisa ng pagpanagtag sa ikaduang booster shot para sa mga immunocompromised nga mga individual. Ginpahayag sang gobernadora nga ginpahayag man sang Food and Drug Administration o FDA nga ang mga bakuna sang probinsya nga mag-expire buwas nga adlaw Abril 30 ang pwede pa magamit tubtob sa bulan sang Hunyo. Padayon man nga ginainganyo ni Lacson ang mga negrense nga wala pa nakapabakuna nga magpadulog na sa mga vaccination centers. Sa katapusan nga balita lokal, nagtukod sa duwa ka mga task force sa Bacolod City Police Office o BCPO bilang pagpaghanda sa mabot nga 2022 national and local elections. Una diri among quick response force nga magapabilin sa dalanon agud handa nga magresponde sa tion sang insidente. Gintukod man sang BCPO ang disturbance management team nga moang magakontrola sa mga taga-suporta sa mga kandidato sa tion sang canvassing. Ginpahayag ni BCPO spokesperson Police Lieutenant Colonel Lester Liada, may mga covered security nga iga-deploy sa palibot sang syudad antes kag sa adlaw sang eleksyon bilang proactive measure. Ginpahayag ni Liada nga kontrolado man sang headquarters ang deployment sa mga pulis sa kada polling centers nga maga-duty 24/7. Sa karon nagahulat na labang ang BCPO sang pinal nga listahan sa mga pulis nga idestino sa mga nagkalain-lain nga task force. Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 24 Action Radio Philippine Standard Time, D3. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Mangin mainalaman sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum.
The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, Kaya kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para mag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Lasay sa 32 sa Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa lital inasang mga balita nasyonal. Magapabilin sa alert level 1 ang Metro Manila kag 90 kay iban pa nga lugar sa Pilipinas sa tubtob Mayo 15 tuig 2022. Inipila kadlaw pagkatapos ang Mayo 9 nga eleksyon. Suno sa National IETF bango dinhi sa padawin nga pagnubo sang COVID-19 cases sa madamo nga mga lugar. Masobra 40 naman ka mga lugar hangin paidalom sa alert level 2 kang isang Benguet, Nueva Vizcaya, Quezon Province, Bohol, Cebu, General Santos City kag Davao Region. Madumduman na record ang pinakaunang kaso sang BA.2.12 sub-lineage Omicron sub-variant sa Pilipinas sa isa ka Finnish national nga nagbisita sa pungsod. Lasay sa 33 sa Action Radio Philippines Standard Time. Ginpabugal ni senatorial aspirant kagani House Speaker Alan Peter Cayetano ang madasig nga pagsanyog sang syudad sang Taguig. Sa interview sang DZRH, ginpahag ni Cayetano ang duha ka mga butang nga nangin yabi sa kadalagan sang Taguig. Suno kay Cayetano ang importanteng foundation sa isa ka syudad rason nga ginarespeto sang Taguig ang mahal nga makako pagiman sa mapisan kag maalam nga paghimo sa mga responsibilidad. Ginpahayag sini nga ilaman ginarespeto ang mga tawo nga nagalingaw-lingaw pero ginadilian sa Taguig ang pagpanahora. Ginpahayag sa aning House Speaker nga ginakabig naman ang mga residente sang Taguig nga asset rason nga ginatutukan sang LGU ang sektor sang edukasyon para mayara sang maayong nga trabaho ang mga pumuluyo. Samtang ginanunsyo man ni Cayetano nga nag-organisa ng iyang supporters sang Thanksgiving concert nga patigayunon sa Mayo 1. One, honor God. And you honor God by working harder and working smarter. Kaya pinagbawal talaga namin lahat ng sugal dyan. Wala kaming sabungan, wala kaming pogo, bingo, casino. That's why nilalabanan namin isabong. Yung mga naglilibang, we respect that. But if yung oras natin ilalagay talaga natin sa hard work and working smarter, may future talaga. Nabatyan ang tingog ni Taguig Representative Alan Peter Cayetano. Lasay sa 35 Action Radio Philippines Standard Time. Sa katapusan nga balita national, ginaduson ni Manila Mayor Isko Moreno dumaghoso ang pagpaayos sang internet connectivity sa Pilipinas sa tiyon nga mapilian na bilang masunod nga presidente. Suno kay Moreno, importante nga mapaayo ang internet bandwidth ang pungsod nga requirement para mabuligan ang sektor sang edukasyon nga ginapaabot maglawig pa ang pagpatuman sang distance learning. Ginpahag ni Moreno nga ini nga inisyatibo ang ginapatuman na sa Manila sa dinang mga estudyante ang ginatagan sang mobile data allocation sang gobyerno sang Manila. Plano man ni Moreno nga pasangkaron pa ang digital infrastructure sang pungsod para suportahan ang mga industriya nga nagasalig sa internet connectivity. Ginpahayag man ni Moreno nga mga-partner ini sa private sector para magtukod sang hagma kompleto ang national fiber backbone nga magakonek sa tanan nga buluthuan, opisina sang gobyerno, law enforcement, COMELEC kag iban pa. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 36 sa inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa aksyon balita evening edition. Karon nga adlaw Biyernes Abril 29 tuig 2022. Salawat ako ang inyong matag balita Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.